Isa naman kalalaki nga napreso na sadto sa kaso nga pagpangawat ang liwat nga ginpakikit rehas. Aring balita nga aton gintutukan. Todong pagpanginwala kag daw misteryo para kay Rosel Arais alias Boy Boy kun nga nakalabot ini sa presuhan sang Police Station 2. Ginreklamo ini sang iya mga kaingod sa Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City sang wala untat nga pagwaras kag iskandalo. Sigurado ka nga wala ka nagbato sa pulis? Kaya balita. Wala ko noon ikaw gikuno ng hangkat, amo na dakpan. Way ko bato sila yan. Hindi ko plano nila. Way mo na bato sila kay. Pero wala ka tumigin hangkat, away sa barangay? Way man. Wala ka konta sa barangay? Way man. Ginpadayaw sining pinggan, dala hangkat sa makasilingan nga ruyag kuno sining Paskuhan sang iya kaisod. Na ano lang eh. Tabuan lang nga mas ito. Pagresponde sang kapulisan, ibis magsungka, nagbato ini. Sang tuyo nga magpangtiro, napaslawan kay ang ginpabugal nga armas, ang wala, naglupok. With regards siya nga background, nga ano naman siya namon siya nga background, kag may mga previous records man siya sa pagpangawat. Nakapalagyo pa kuntaning sospek apang gilayon nga nadakpan sa kapulisan. Maluwas pa sa paisog-isog sa barangay, hangkilan man nga kawatan ang amo nga sospek.